kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa paghatubang sa mga halit tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa indi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panintugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo
nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras sa 88.1 Kadar FM, Philippine Standard Time, alas 4:44 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwi sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maayong hapon, Syudad Sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagapalaya kita sa kahanginan pinagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ining estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sa Archdiocese of Kasak Capiz. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagapangalagad sa kahanginan ng programa Kasak Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importante mga balita, updates kag reports na tuhoy sa COVID-19 nga dapat ninyo may baluan. Subong adlaw sang Martes, petsa 13 kita sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Kasak Special Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, ako ang inyo alagad. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo ni si Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwi sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Saliwat mayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Sa mga kaalagad natin nga nakatutok sa ilang mga radyo sa sining oras sa 88.1 Kadar FM. Maayong hapon.
kag malamig nga kahaponanon sa inyo tanan mga kaalagad. Sa malabutan sang aton nga programa sa 47 ka mga kabarangayan diri sa syudad sang Rojas, subong man sa 16 ka mga kabanuhanan sa bilog nga probinsya sang Capiz, kag sa mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan diri sa Western Visayas. Maayong hapon mga kaalagad. Today is Tuesday, July 13, 2021. Kag medyo maulanon ang aton nga kahaponanon, pero grabe ang init sa aga mga kaalagad. Dulong natin sa inyo ang pinakaulihing nga lakat sang panahon na dugay-dugay, pero ginatamyal naton danay ang mga kaalagad naton nga mga nakatutok, especially sa aton nga live streaming sa Facebook page. Ang Kasak, madamo gid nga salamat sa inyo tanan mga kaalagad sa padayon nga pagsuporta sa sining estasyon sa aton mga programa diri sa 88.1 Kadar FM, sa mga misa naton kag subong man sa aton nga mga live radio programs. Thank you so much. Pahanumdum naton danay sa inyo COVID-19 Prevention Advisory sa sining tinion kung sa din na matamat na nga nagabalik ang tanan sa normal. Especially nga kita kinahanglan na naton magbangon ang aton nga ekonomiya, kinahanglan na nga magbangon mga negosyo kag subong man ang ekonomiya mismo sang syudad kag sang probinsya sang Capiz. Amat-amat man kita no nga nagakambyo sa new normal sa sining tinion nga medyo sanay na kita sa COVID-19. Siguruhon paghihapon naton mga kaalagad nga ginasunod naton ng mga ginapatuman nga mga COVID-19 safety protocols kapareha sa pagsuksok sang face mask, practice ng social distancing, ilabi na sa mga pampubliko nga lugar. Amat-amat naman nga ginabuksan ng mga ang malls no kag subong man ibang nga mga public places para sa mga bata nagapang idaron sang 15 pa nubo. So halong kita mga kaalagad, importante gid nga sundo nato ng COVID-19 protocols, hindi lamang para sa aton kaugalingon kundi sa aton mga frontliners kag syempre para sa aton tanan nga malikaw sa COVID-19. Sa sining nga tinion mga kaalagad, oras naton alas 4:50 sa hapon. Idulong ko danay sa inyo pinakaulihing nga lakat sang panahon diri sa aton Bantay Panahon. Kadar FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sa pinakulihing nga report, daily weather report sang DOST Pag-asa, subong lamang hapon alas 4 sang hapon mga kaalagad subong adlaw. Mayara sang ginabantayan nga low pressure area nga yara ginabulubanta sa 130 km east-northeast sang Borongan City sa Eastern Samar. Nakita din nakagaina alas 3 sang hapon. Sa mga weather forecast conditions sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Zambales, kag Bataan. Mayara sa maginalumon ng mga kalangitan nga mayara sang lapta-lapta mga pag-ulan kag thunderstorms initugas sang LPA. Posible nga mayara sang flash floods kag landslide kung magbaskog ang mga ulan. Samtang sa kabugusan sang pungsod Pilipinas, makabatsyag sang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms. Ini naman tugas sang mga localized thunderstorms. Posible man mayroon sang flash floods kag subong man and landslides kung mayroon sang severe thunderstorms nga mabatyagan. Ang aton nga temperature kagaina pinakamainit 31.3 degrees Celsius alas 11 kagaina. Samtang aton nga sunrise 5:34 kagaina sang aga kag aton nga sunset 6:30 karon sa hapon. Kadar FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sa sining tinion mga kaalagad, ibalong naman nato ng pinakaulihing report o kon updates na tuhoy sa COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa probinsya sang Capiz, wala sang nadugang bag-o nga kaso sang COVID-19 kagahapon nga adlaw.
Base sa pinakaulihing nga data sang Provincial Health Office, July 12, 2021, sa karon nagapabilin sa 405 ang aton nga mga aktibo nga kaso, samtang naglabot na sa 4,092 ang total reported recoveries matapos nga makarecord sang dugang nga 37 ka mga bago nga nag-ayo kagahapon. Kagahapon nga adlaw naka-record sang 3 ka mga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kag bangod sini nagtaas na sa 255 ang record sa mga napatay sa nasambit nga balatian. Sa karon ang probinsya sang Capiz ang naka-record na sang 4,752 total confirmed COVID-19 cases. Special coverage. Kasak Special coverage. Samtang sa updates ng COVID-19 sa Western Visayas, andig sa pinakaulihing COVID-19 case bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, kagahapon nga adlaw naka-record sang dugang 448 ka mga bag-ong kumpirmado nga kaso sang COVID-19 gikan sa 15 ka mga laboratorio. Nagikan ang mga bag-ong kaso sa probinsya sang Aklan na mayara sang 71 ka mga bag-ong kaso, 5 sa probinsya sang Antique, samtang 116 naman sa probinsya sang Iloilo. Naka-record sang 120 ka mga bag-ong kaso sa probinsya sang Negros Occidental, sa 60 sa syudad sang Bacolod, samtang 76 naman sa syudad sang Iloilo. Sa karon nagalabot pa sa 11,389 ang total active cases sa bilog nga Western Visayas, samtang nagdagat na sa 73,540 ang total cumulative number of COVID-19 cases. 60,434 na sa karon ang total reported recoveries matapos nga makarecord sang 471 ka mga bago nga recoveries kagahapon nga adlaw. Nagtaas sa 1,696 ang total reported deaths matapos nga makarecord sang 43 ka mga bago nga ginbawian sang kabuhi. Kasak Special coverage. Kasak Special coverage. Samtang sa pinakaulihing nga reports ng Department of Health subong nga adlaw Hulyo 13, 2021, mayaras ang dugang nga 3,604 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Nagtaas sa 1,481,660 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19. Samtang nakarecord naman sang 5,840 ka mga bag-o nga recoveries, kag sa karon mayara na sang 1,408,634 total reported recoveries. 46,934 naman ang total active cases, samtang 26,092 naman ang total reported deaths matapos nga makarecord sa dugang nga 77 ka mga individual nga napatay bangod sa COVID-19. Kasak Special coverage. Kasak Special coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso ng COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas, kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong ko naman sa inyo ang mga detalye sang mga nakalinyadan naton nga mga balita. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos ang pila ka mga pahanumdom. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus?
Likawan nga magpalapit sa mga tao nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa mga luyag kang nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Kasak Ansi Store kag Resource Center. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod. Lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sabang nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Kasak Facebook page kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawan, Roa City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0907-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Kasak Ansi Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagbaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras naton alas 5:01 sa hapon na nagabalik ang Kasak Special Coverage. Kagyari na nga aton nga mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita National, Chinese COVID-19 vaccine manufacturers magapanabot sang dugang nga masobra tunga sa milyon nga doses sang bakuna sa COVAX facility. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang Balita Regional, mga fully vaccinated, hindi na kinahanglan nga magdala sang RT-PCR test kung magbiyahe pakadto sa Bacolod. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Samtang syudad sang Bacolod, hindi luyag pahatnugutan nga makagwa ang mga kabataan nga nagapang-idaron sang 5 paubos. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita lokal, panawagan para sa pagbakal sang oxygen tank sang Rojas City Government ging sabat sang 15 ka mga kabaranggayan. Kasak Special Coverage. Kagduwa tubtub 3 ka pasahero sa tricycle sa syudad sang Rojas.
pahatnugutan na. Kasak Special Coverage. Kasak Special Sa iban nga balita, pagpauntat sang political dynasty sa 2022 elections, panawagan sang isa ka obispo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maghatag sang dugang nga masobra tunga sa milyon o kon 500 million nga dugang nga COVID-19 vaccines ang mga dalaguan nga Chinese COVID-19 vaccine manufacturers para sa COVAX program sang WHO kag subong man sang Gavi. Ini nga balita ang igadulong sa aton ni Alagad John Kenneth Fabregar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Permado na sa Sinopharm kag Sinovac, duwa sa mga dalaguan nga COVID-19 vaccine maker sa China, ang duwa ka advance purchase agreement sa tunga sang Global Alliance for Vaccines and Immunization o CONGAVI, may kaangtanan sa dugang nga 550 million doses sa mga bakuna nga igahatag sa COVAX program, kaupod ang World Health Organization. Sa nasambit nga kasugtanan, kapin sa 170 million doses ang Sinopharm shot kag masobra 380 million shots naman gikan sa Sinovac ang igapadala sa COVAX facility sa tunga sang tuig 2022. Tinutuyo sang COVAX program nga makapanghatag sa nagkakaigo nga mga supply nga bakuna ilabi na sa mga imol nga pungsod sa bilog nga kalibutan. Sa pahayag ni Seth Berkley, Chief Executive Officer sang Gavi, natigayon ang kasugtanan sa tunga sang pagtaas ang kaso sang COVID-19 bangod sa Delta variant kag unahon nga ipalabot sa ila talatapan ang 110 million doses sa mga nasambit nga brands sang bakuna. Dugang pa sang ahensya, gilayon nga iga-deliver ang mga bakuna sa pinakamadasig nga tion, ilabi na nga mayara man ini sang emergency use authorization. Apang sa karon, wala pa sila nagapagwa sa mga pangalan sang pungsod nga maka-avail sa mga nasambit nga COVID-19 vaccines. Samtang, on track ang programa sandig sa pinakauli nga supply forecast sini kag target nga makadeliver sang 2 ka bilyon nga mga bakuna sa tuig 2022. Nauna na nga nangin kabahin sa nasambit nga programa ang AstraZeneca and Moderna vaccines. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, John Kenneth Fabregar, 88.1 Kader FM. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa Balita Regional, ginapahatugutan ng kasakaron sa syudad sang Bacolod nga makapauli bisan nga wala sang negatibo nga RT-PCR test. Kung ikaw, kung isa ka individual ang fully vaccinated o kung nakakompleto sang 2 ka doses sang COVID-19 vaccines. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, balo natin sa report ni Alagad Apple Queen Labrador. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Matapos na ginanunsyar sang National Interagency Task Force o kung NITF nga posible na nga makabiyay nga wala sang negatibo nga RT-PCR test kung kompleto nga nakabaton sang 2 ka dose sang COVID-19 vaccines, igapatuman man ini sang lokal nga gobyerno sang Bacolod. Suno kay City Administrator M. Ang, Executive Director sang Emergency Operations Center sang Bacolod, bukas ang syudad sa mga mag-aabot nga wala sang RT-PCR test sa mga biyahero nga nakasiguro sang ila vaccination cards. Dugang pa ni Ang madasig nga ma-verify o kung ma-validate ang mga vaccination cards. Apang sa mga hindi-residente sang syudad nga nakasecure sang vaccination cards sa iban nga lugar, kinahanglan sa gihapon nga magpakita sang negative RT-PCR test santo sa guidelines sang NITF. Samtang sunod naman sa Department of Information and Communications Technology and Vaccination Information Management Systems sang syudad, wala pa makompleto pang encode ang tanan nga nakabaton sa mga bakuna. Suno sa NITF, makabi nga fully vaccinated na ang isa ka individual 15 dias matapos ang second dose ng vaccine o kung 15 dias na nakaligid matapos ang shots ng single dose vaccine. Dapat na sertipikado sa idalom sang Emergency Use Authorization o kung Compassionate Special Permit list sang Food and Drug Administration kag Emergency Use listing sang World Health Organization ang ginagamit nga bakuna. Kaupod nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Hindi si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa iban nga balita regional, hindi sa gihapon pagpahatnugutan sang Bacolod nga pagwaon ng mga kabataan nga nagapangidaron sang 5 ka tuig panubo.
Bisan pa nga posible na inay sunod sa National Interagency Task Force. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, hibalo naton sa report ni Alagad Liza Generale. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. NIATF. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginadumilian sa gihapon sang syudad sang Bacolod nga magwa ang mga kabataan nga nagapang-idaron 5 paubos. Inisuno sa pahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson sa pihak sang pagpasugot sang National Interagency Task Force ukon NIATF. Suno kay Lacson magakonsulta anay ini sa Provincial Incident Management Team ukon PIMT agud nga hibaluan kung sa diin lang dapat nga lugar ang pagapahanugutan ang mga nasambit nga individual. Sa mahibaluan nga sang nagligad nga si Mana, ginsugtan sang NIATF ang mga kabataan nga nagapang-idaron 5 pasaka sa mga outdoor areas kasubong sa mga al-fresco dining establishments, outdoor tourist sites, beaches, hiking trails kag playgrounds. Apang ginlimitahan man sa gihapon nga makasulod sa mga malls santo man sa pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Dugang pasuno sa iya nga kinahanglan may aras sang kaupod nga magwa ang mga kabataan kag magsunod sa mga minimum health protocols. Posible man suno kay Roque nga pataasan ang restrictions sang edad depende sa kaso sang COVID-19. Sa pihak sini ginpahayag man ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Emergency Operations Center, nga ginabawal sa gihapon ang mga minor de edad sa outdoor activities bangod sa padayon nga pagtaas sang kaso sang COVID-19. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang liton kita sa balita lokal diri sa syudad sang Rojas. Bangod sa pagsabat sang panawagan nga pagbakal sang oxygen tank sa mga kabaranggayan, nagpalabot sang pagpasalamat ang Rojas City Government sa pamunuan ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Baldo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagpalabot sang pagpasalamat si Mayor Ronnie Dadivas sa 15 ka mga kabaranggayan nga nagsabat sa panawagan sang lokal nga gobyerno nga mag-angkon sang kaugalingon nga oxygen tanks kag regulators. Ang ini nga dihon kabayan sang preparasyon pananglit may ara sang pumuluyo nga nagakinahanglan sang madasig nga responde kung nabulay ini maginhawa. Ginalakipan ini sang Barangay Lanot, Barangay 9, Lawaan, Lunoy, Libas, Diong, Luktugan, Dinginan, Banika, Sibagwan, Dumulog, Bolo, Tiza, Kagay, Kagulutayan. Ang nasambit ng mga kabaranggayan ang nakatuan naman sang CDRMO agod sa paghanas sa mga barangay frontliners na hanungod sa prevent, detect, isolate, threat, kag reintegrate initiatives batok sa COVID-19. Subong man ang pagtudlo sang insakto nga pagtakod sang paggamit sang oxygen tanks kag regulators pananglit may ara sang pumuluyo nga nagakinahanglan sang responde agud makapahagan-hagan ang ginabatsyag sang pasyente samtang nagahulat sang tion nga makasulod sa ospital bangod sa may waluan nga mga ospital sa syudad kag sa probinsya sang Capiz ang yara na sa high risk. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo Maria G. Lorin Balgos, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita lokal, matapos nga mag-apilar ang mga katapos ng Tricycle Operators and Drivers Association sa talatapan ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas, ginapahatnugutan sa karon nga makapasakay sang 2 tubtub 3 ka mga pasahero santo man sa nangin resulta sang pagsinapol kaupod ang alkalde. Makapasakay na sang 2 ka pasahero sa mismong side wheel kag kung mayara ini sang plastic barrier apang sa likod naman sang driver o kung back ride ang isa kung wala sang nasambit nga tabon. Posible naman nga 3 ka pasahero kung malayo ang kinahanglan nga biyahion kaparehas ang pagdulong sa terminal apang dapat siguruhon sa gihapon nga mayara sang distansya samtang nagapungko.
Sa pagpatuman sini kinahanglan sa gihapon nga sundo nga ginaimplementar nga COVID-19 safety protocols kaparehas sang pagsuksok sang face mask kag face shield samtang nagabiyahe. Nagalam naman ang talatapan sang Traffic and Management Unit nga sundon sa mga drivers ang bag-o nga mga pulisiya kag nagpahayag nga handa na ang mga katapos ini sa pagpagdakop sa mga nagalapas sa nasambit nga layli. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang para sa iban nga balita mga kaalagad, nagapasinggitan sa karon ako nagapanawagan ng isa ka obispo nga dapat unta na ang political dynasties para sa palaabuton nga 2022 national elections. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, hibalon naton sa report ni alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginpanomdom sang isa ka opisyal sang Catholic Bishops Conference of the Philippines ang publiko nga mangin mabinantayon sa mga isyu sa karon sa pungsod, ilabi na nga nagailapit ang piniliay. Ining mensahe ni Apostolic Vicariate sang Taytay Palawan Bishop-elect Broderick Pabilio kag outgoing chairman sang CBCP Episcopal Commission on the Laity may kangtanan sa nakatala ng eleksyon sa masunod nga tuig. Partikular nga gintumod sa obispo ang problema sang malapnagon nga political dynasty sa pungsod nga nagadulot sang kadulaan sang liabilidad o kon accountability sang mga opisyal sang pungsod bangod sa pag-angkon liwat sa posisyon sang ilang mismo nga paryente o kon pamilya. Ginatagan man sang pagtamod ni Bishop Pabilio ang importansya sang pag-ako sang responsibilidad sang pagdumala agud masiguro nga hindi maabuso sa mga opisyal ang ilang nga posisyon kag katungdanan. Dugang pasining ang political dynasty wala nagasulong sang maayo nga pangimanwa nga amo ang ginalauman sang tanan sa gobyerno. Ginklaro sining importante ang pagpag-o sa pangimanwa agud maangkon sang pungsod ang pag-umwad sa ginatawag nga political climate kag hindi lamang sa kamot sang pila ka pamilya o kun angkan. Suno pa sa obispo, nga importante ang partisipasyon kag maalam nga pagdesisyon sang tagsa ka botante agud mapauntat na ang political dynasty sa pungsod kung sa diin hindi dapat pagpilion sa mga botante ang mga politiko nga may mga paryente o kon pamilya nga nagapangalagad sa gobyerno. Sandig sa datos sang Center for People Empowerment in Governance o kon CENPEG, nagalabot sa 178 ang numero sa mga dominant political dynasties o kon kilala nga mga angkan sa patag sang politika sa pungsod. Sa diin ang 94% sa 80 ka probinsya sa Pilipinas ang makabig ginagamhan sang political dynasty. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Rio de la Rosa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagay, ang mga balita subong nga adlaw sang Martes, petsa 13 sa bulan sang Hulyo, tuig 2021. Gidulong sa inyo sang 88.1 Kader FM correspondent. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras nato na alas 5:15 sa hapon. Kagkutob na lamang diri ang aton nga programa mga kaalagad. Salamat sa nagupod sa aton sa sining edisyon sang Kasak Special Coverage. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM sa aton nga overall chairman is Eminence Jose Cardinal Advincula, aton nga Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Renflor, Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang aton Station Manager Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga mga Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego kag aton partner technical alagad Maria Jean Lorin Balgo. Sa kuno naman ang inyo nangin alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM Kasak Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw.
para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Hindi maon ang